Kung ikaw sa ginsuguran, upod sa Diyos nga balaan. Himaya mo nga manunuga, kay Kristo lang makita. Doon mo katahong ina, doon mo katahong sina, ang ngalan mo, Jesus, Hari ko. Doon mo katahong ina, huwag kang gidira. Doon mo katahong singa, sa ngalan mo, Jesus. Nasubo ang langit kung wala kita. Gani Jesus, nagpanaog ka. Gugma mo mas labaw sa sala ko, huwag makabulag sa aton. Ano kahalang doon na, ano kahalang doon sila, ang ngalan mo, Jesus, Hari ko. Ano kahalang doon na, huwag kang gidira. Doon
Way singkasupong, way makatupong, hari kang Diyos sa gihapon. Tanaw sa Facebook Live. Welcome sa aton 10 a.m. or 10:15 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration diri sa His Life Ministries, Santa Clara, no? All we want to do is to glorify God, himayaon tang Ginoo, and to make disciples kag magporma sang mga aton nga mga gintutunan according sa ginsugo sa aton Ginoo. And gina-welcome ginamon tanan, ang tanan nga mga imperfect people, tanan nga hindi perpekto, ginaabi-abi ko nagid namon kamo diri sa sini nga lugar. Kay tanan kita diri imperfect, kay ang Ginoo ta lang ang perfect. Amen. Kag kita kunara ta sa Ginoo, perfect na kita. Amen. Sige, masugod ta sang aton pagsimba sa Ginoo, ina pangabay ko nga magtindog ang tanan. Bago ta mag-worship, mabasa lang anay ako sa Salmo 145 verse 1 to 5. Nahambal diri, dayawon ko ikaw, akong Diyos nga hari. Dayawon ko ikaw sa wala sing katapusan. Adlaw-adlaw dayawon ko ikaw. Kagimuon ko ina sa wala sing katapusan. Gamhanan ka, Ginoo, kag takos gid nga dayawon. Ang imo pagkagamhanan indi gid matungkad. Ang kada henerasyon magasugid sa masunod nga henerasyon sang imo gamhanan nga mga binuhatan. Pamalandungan ko ang imo pagkahalangdon kag pagkagamhanan kag ang imo makatilingala nga mga binuhatan. So sa sininga aga, Ginoo, gapasalamat kami nga daan sa imo. Una sa imo presensya sa sininga duog. Ikaduha sa pagdala nimo sa amon diri, Lord, nga safe and sound, Ginoo, sa paghatag sang simba, sa pagsamba, sa pag-worship sa imo, Lord, sa sining aga. So tudloy kami, Lord, tudloy kami, Ginoo, paano magsimba sa imo. Abrihe amon tagipusoon, ag Lord, baguha ang among kabuhi. Kay ikaw ang gamhanan sa tanan. Inapangamuyo namon ini sa ngalan sa imo anak among Ginoo nga si Kristo. Amen, amen. Plakpakan tanan, Ginoo. Sige, masimba ta. Dalayawon ka, Ginoo, tungod sang imo kusog. Magakanta kami sa mga pagdayaw tungod sang imo gahom. Oh, hallelujah! Thank you, Lord. Sang premyo, gahatag sang tanan, ang kabuhi ko, kinsalig ko, wala sang mag-agaw, tanan naman bugay, nimo sa akon, ikabuhi ko, gamhanan gid, ang yara sa akon, sang yara sa libutan, pagtuo, maidog ang bukid, tanan mahimo kay Kristo, hallelujah! Matindog magsalig, tanan mahimo kay Kristo. Siya kusog, hallelujah. Gahatag sang tanan, ang kabuhi ko, ginasalig ko, wala sang mag-agaw, tanan nga bugay, nimo sa akon, ikabuhi ko, gamhanan gid, ang yara sa akon, sang kalibutan, hallelujah. Pagtuo, maidog ang bukid, tanan mahimo kay Kristo. Thank you, Lord. Matindog magsalig, tanan mahimo kay Kristo. Pagtuo, maidog ang bukid, tanan mahimo kay Kristo. Pagtuo, matindog magsalig, tanan mahimo kay Kristo. Makusog, hallelujah. Bangon, kung sang Ginoo, hallelujah. Magtindog sa tanan nga tawo, gamita espada sang Ginoo.
bangon sa gahom sang Ginoo, hallelujah, magtindog sa tanan nga tawo, gamit ang espada sang Ginoo, sang Ginoo, gubon tang plano sang demonyo, plano sang demonyo, siya na banhaw, siya na banhaw, si Jesus na banhaw, siya naglutos ang kaaway, naglutos ang kaaway, naglutos ang kaaway. Hallelujah! Bangon, hallelujah! Ginoo ginadayaw, kaginahimaya kagidnamon o Dios nga Amay, hallelujah! Colossians 1:15 to 23, hambal diri, si Kristo amugid ang kaangay sa hindi makita nga Dios. Kag siya ang makagagahom sa tanan, Hallelujah. kag paagi sa iya, kag para sa iya, ginhimo sang Dios ang tanan nga butang sa langit kag sa duta, hindi lang ang makita, pati man ang hindi makita. Pariho sa bisan ano nga mga espiritu nga nagapangulo o kung nagagahom. Sa wala panahimo ang bisan ano nga butang, si Kristo ara na. Kag paagi sa iya ang tanan nga butang nga nagahatag sa iya husto nga lugar. Siya ang ulo sang iglesia nga amo ang iya lawas. Siya ang nauna, ang una nga nabanhaw sa pagpakilala nga siya amugid ang pinakauna sa tanan. Kay gusto sang Dios nga Amay nga ang iya pagka-Dios makita tanan kay Kristo. Kag paagi kay Kristo napabalik sang Dios ang iya maayo nga relasyon sa tanan nga iya ginhimo sa langit kag diri sa duta. Ginhimo niya ini paagi sa dugo ni Kristo sa cross. O Ginoo, salamat gid Ginoo. Oh, hallelujah. Tanan ga Kinahanglan sang imugugma, maluluyon ka. Tanan ga kinahanglan sang kapasaylohan, paglaom sa imon lang. naluluwas Ako nagatuo nga ginluwas ko nimo, gamhanan ka Ginoo. Yesu Kristo akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo. Hallelujah. Kuhaatanan Ginoo ang kahadlok kag sala ko, punang kabuhi ko. Ako magasunod sa imo, kag pabakuron ang pagtuo. Tanan ginatugyan ko, hallelujah. maluluwas Ako nagatuo nga ginluwas ko nimo, gamhanan ka Ginoo. Yesu Kristo akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo, manluluwas amon Ginoo. Ako nagatuo nga ginluwas ko nimo, gamhanan ka Ginoo. Yesu Kristo akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo. Hallelujah.
ipakita ang kasanag mo. Kami makanta sa imo, buhi nga Dios. Jesucristo, ipakita ang kasanag mo. Kami makanta sa imo, buhi nga Dios. Jesucristo, ipakita ang kasanag mo. Kami makanta sa imo, buhi nga Dios. Oh, hallelujah, hallelujah. Kamatayon ginperdi mo. Oh, hallelujah. Oh, Diyos. Sa Diyos lang ako makaangkon sang kapahuwayan, kay ginhatagan niya ako sang paglaom. Siya ang akon palalipdan nga bato, kag manluluwas. Siya ang ako dalangpan, gani hindi ako matublag. Ara sa Dios ang akon kaluwasan, kag kadungganan. Siya ang akon mabakod nga palalipdan nga bato, ang akon manog protektar. Oh, hallelujah. Salamat, Ginoo. Salamat. Akon Jesus, Kaluwasan, wala parehas sa imo. Kabuhi ko, magdayaw sa imo. Gamanan ka, Ginoo. Nagaapin kag puluyan, turis ang gugma kag kusog. Tanan nga ginhawa, tanan sa akong nagasimba sa imo. Tanan nga tawo magsinggit, magambam, gamhanan kaayo ang Diyos nga hari. Bukid ang luhod kag dagat magngurop sa tingog sa ngalan mo. Ako mag-amba nga may kalipay, higugmaon kabug-os kabuhi ko. Imo promesa sa akon hindi mabayluhan. Oh, hallelujah, Jesus. Kaluwasan, wala parehas sa imo. Kabuhi ko, magdayaw sa imo. Gamhanan ka, Ginoo. Hallelujah. Nagaapin kag puluyan, tores ang gugma kag kusog. Tanan nga ginhawa, tanan sa akon nagasimba sa imo. Tanan nga tawo magsinggit, magambang, gamhanan kaayo ang Diyos nga hari. Bukid ang luhod kag dagat magngurop sa tingog sa ngalan
kamay namon sa langit. Hindi namon mapabutyag ang amon ginabatyag subong sa imo. Kung ano namon ikaw kapalangga. Kung ano namon ikaw ka tagaan sang pagpasidungog sa sini nga duog. Ginoo, ang pagpasalamat namon nagaabot sa kataas-taasan sa langit. Kay grateful gid kami, Lord, sa imo. Ang tanan diri Ginoo nagatipon para lang gid sa imo. Sa imo pasidungog kag sa imo kaayo. Salamat gid, Lord. Ini tanan ginapangayo namon sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo, kag ang tanan magsinggit. Amen, amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton Ginoo. Hallelujah. Sa liwat maayong aga gid sa inyo tanan. Kag ginaabi-abi ko gid kamo sa sininga lugar, Santa Clara, Lote naton, national, no? Kag welcome sa aton His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration. Okay? Ang aton lang gid nga gusto nga mahatagan himaya ang aton Ginoo kag makabulig sa iban nga sila madalaman sa aton sa ginharian sang Dios. Kung ikaw gina-consider nimo imo kaugalingon nga hindi perpekto, imperfect ikaw, then welcome ka gid sa sininga duog. Kay diri tanan kita diri imperfect, ang aton lang gid Ginoo ang perfect. Amen. Hallelujah. So sa sining aga, mapadayon kita sang aton nga serye nga gin-introduce naton last week. Sa English, taking a stand, or sa pagtindog sa imo ginapatihan, sa imo nga pagtuo, amo na taking a stand, no? Kung anong ginapatihan mo, anong ginatuuhan mo, anong sa imo kaugalingon nga amo nang tuod. Amo nang siyempre pinaagi sa gintudlo sa aton Ginoo. Amen. So amo nang aton topic subong taking a stand. Maduha kita ka portion subong nga aga. No, ang una is amo na taking a stand, and then ang second is syempre subong nga adlaw gina-celebrate naton ano gani? Mother's Day. Wow, sa tanan nga mga Iloy. Ngari diri kag nagapamati man sa aton sa Facebook Live, sa YouTube channel kag nagapamati sa Voice of Salvation, no, sa radio, tanan nga mga mothers, wow, welcome gid kag happy Mother's Day sa inyo tanan. So tungaon ta ang aton nga message, ang mensahe nga ipagahatag naton subong nga aga. Taking a stand, no? So pagtindog sa imo ginaatuuhan nga hindi ka maski ang bagyo mag-agi, gatindog ka gihapon sa imo nga ginatuuhan. No, hindi ta madala sa mga promesa sa mga iban nga tawo. Okay? So ginkuha ini ang taking a stand sa libro ni Esther, chapter 4, verse 14, na hambal diri, kay bisan maghipos-hipos ka lang sa sininga tion, may iban nga magbulig kag magluwas sa mga Hudiyo. Pero ikaw iya, kag ang imo mga paryente malaglag, pero basi pa lang, nahimo ka nga rayna para maluwas mo ang imo kapareho nga mga Hudiyo. Amen. So anong butsing anon sini nga bersikulo nga ginbasa naton? Ang butsing anon lang na nga tanan kita may purpose sa sini nga kalibutan. Kagara ka dira subong nagalingkod, ari man ako diri nagatindog, kag ina fulfillment ina sang promesa sang Ginoo sa aton kag purpose niya. Okay? Kag buwas, ari mga utod ho, dapat ginaton ma-absorb ini, no? Critical ang aton pagahimuon buwas, no? Hindi ko magkampanya. Mahatag lang ko sa inyo guidelines para kamo mismo, no, makabati sang tingog sang Dios kag kun sin-o yang ginatuuhan nyo nga butuhon amo man na ang mabutuhon ninyo. Amen. Kay dagapati ako nga ang boses sang tawo, boses sang tanaw nyo, the voice of the people is the voice of God. Amo na nga ako niya nga ginakuan. So ang will niya matuman gid.
Kung sino ang magdaog buwas, matuman ang iya will. Kung sino man maperde, will man nagyapon sa Ginoo. Kung sino magdaog ka maperde, will ina sa Ginoo. Kay wala sa nagakatabo diri sa kalibutan nga hindi niya nakita. He is still in control. Nagapungko siya gihapon sa trono. Kag siya ang Dios gihapon, sovereign, no? Himuon niya ang gusto niya para mahimo ang iya purposes, ang iya will, ang iya kabubuton. Okay? Ang akon lang ginapangabay sa inyo nga hindi kita magpadala-dala. Amo gani taking a stand. Pagpati, pagtuo, pagtindog sa imo ginatuuhan. May ma-approach sa inyo, may ma-abot kadto sa inyo, kag maghatag bala, no? But nakabalo na kamo sa akon botsing ganon, mahatag sa inyo nga okay, tagaan kasi ni. Butuha si amo ni. Okay? Mga utod, kung anong ginapatihan mo ya, kung sino yang ginapatihan mo nga amo ni siyang mayo nga leader, amo ni siyang mayo nga presidente o kung mayor o kung ano, amo ni yang butuha. No? Nakuha niyo mo ko sa ganon? Bato na. Oy ginaya problema. Bugay niya sa Ginoo. Amen? Pero hindi ipagbaligya ang imo buto. Kung sino yang ginatuuhan mo, amo na yang butuha. Okay? Nakuha niyo? Nga mga utod, hindi pagibaligya ang inyo values, ang ginapatihan nyo sa kwarta. Nan. Nga kay gina-reduce mo ang kaugalingon mo sa level nga mabakal ikaw. Damo sa aton diri. May iban, may kilala ko. Even nagaprofess sila, nga Kristiyano sila. No? Pero nagabaton. Nakuha niyo mo kasi nga, okay, bato na. Wala ginang problema. Bato na lang. Pero ang butuhon mo ya, kung sino yang suno sa imo nga kasing-kasing. Sa imo nga tagipusoon. Nga tama. Nga mayor, konsilor, senador, etc. Presidente, vice president. Okay? Nakuha niyong boot ko sa ganon? Kay, ari, may medyo ning akong paghahambalon ha? Para makadulot gid. Medyo open heart lang ta, open lang ang tagipusoon ta. Kung ibaligya mo ang imo boto, pareho lang ikaw, sang isa ka, prostitute. Kabalo ko mo nung prostitute, no? No, ginabaligya niya ang lawas sa kwarta. Hindi kitaya mo sina. Nga gapati kitaya kabubuton sa Ginoo mo. Ang kabubuton niya matuman, gid, sa kalibutan. Wala sa makasupak sang iyang kabubuton. Definite na abita ma-influensyan ta kabubuton sa Ginoo. Yes, pwede siguro through prayer, pero grabe ginaya nga prayer ya. In a way. Pero ang kabubuton niya matuman gid. Kag maski sinong magdaog, ang iya kabubuton gyapon na matabo in the future. Grabe ang aton Ginoo ya. Abita wala siya control but may control gid. So amo na hindi ta pag i-reduce kay trial ina sa aton mo. No? Trial ina sa aton, ano mo gid ka, paano ka gatindog, taking a stand. Pagtindog sa imo ginapatihan as Kristiyano nga values. Christian nga pagpati, pinagi sa pagpati sa teaching sa Ginoo. Kay kung ikaw ma-influensyahan ikaw sa bayad, ginatawag ina nga bribery. Kag ina ya hindi na ya suno sa gintun-an naton sa Bible, sa pulong. Okay? So, amo lang ng aton nga first portion nga ipag-share ko sa inyo. Kung anong ginatuuhan mo, butuhaya. Hindi ka ang imo motivation for voting kung ano ang ara sa heart mo nga amo ni siyang tama. Amo ni siyang ang sa tingi sa tan-aw ko amo ni siyang maayo nga mayor, senador, presidente, vice president. Hindi nga ay amo ni siyang butuhon ko kagintagaan niya ko pila subong ginatag nila 5,000. I don't know, 2,000. No? Hindi mo na motivation ta ha? Bato na lang Pero ang butuhon mo ya, ang sino yang ara sa heart mo. Okay? Klaro ta na? Okay, sige. Kadto ta sa second part. Sang aton nga mensahe subong aga. Kay do ka heavy sinto sadto. Okay. Speak out your mind. Ang botsing anon sa speak out your mind, ipakita kung anong imo ginahuna-huna, no? Kay hambal nila,
nga kung maghipos ka lang kuno, it is a manifestation nga nag-agree ikaw. Kung wala ka lang himuon, butsi nga nun, nga nag-agree ka nga okay na na. No? Hambal gani sa Ingles, may halambala non sa Ingles nga in order for evil, no, to triumph ang kuan kuno ang kalainan, ang kasalaanan magdaog sa kalibutan is for good men, sa mga maayo nga tawo nga ari diri subong, to do nothing. Kung gusto mo nga ang kalainan madinalagon sa kalibutan, pagpungko na lang dira kag maghipos. Kung ikaw gapati ka nga you can be a catalyst, ikaw instrumento ka sa pagbag-o sang imo nga sphere of influence, sa imo nga sosyedad, sa komunidad, then kadto ka magboto. Hindi ka mag-opinion mo nga, hindi ko kaboto kay amo man nagyapon. Amo gani. Amo man nagyapon kay tungod wala ka nagboto. Nakuha niyo boto ko sa ngayon. Kay ang whole is a collection of the individual, no? Kada isa sa aton mag-contribute kita, amo na ang madaog. O buti nga nun nga kada isa sa aton is a summation, ang addition, ang produkto sang kadamaan. Nakuha niyo ko? No? So kung ikaw pahimuyong ka lang sa higad, apabay ilan na kay amo man nagyapon, hindi ah. Take a stand. Pagtindog sa ginatuuhan mo. Amo gani hambal ko nakastorya ko sa isa ko kaupod sa isa ka adlaw. Grabe gid opinion niya. Grabe gid opinion niya sa eleksyon. Tinamangkot ko sa iya, bro, nagpa-register ka para makaboto ka? Ano hambal ya? Tanaw nyo? Wala. Ang requirement para maka-voice out ka sa opinion mo pag-register, anay? Nukat nyo ko? Hindi ka maka-voice out sa opinion mo kung wala ka gani ka pa-register sa Comelec. Okay? Wala ka diretsyo. It is as if indifferent ka, ignore mo lang kalatabo. Be a part. Pag-buto. Amen? Okay. Sige ah. Padayon ta. Mas shift ko. Subong nga aga, subong nga adlaw, gina-celebrate nato, na ginatawag nato nga adlaw sang mga Iloy. Kabalo ko mga utod. Ang Mother's Day gali, amo ini ang second biggest nga event, not only in the Philippines but the whole world. After, tanaw nyo? After number 1? Christmas. After Christmas, ang number 1 nga event nga damo ga celebrate, gahatag card, gahatag gift, is morning Mother's Day. Not only in the Philippines pero the whole world. So grabe ang paghatag sang pasidungog sa mga Iloy. Ilabi nigid kung Iloy ka subong, imo ini adlaw. Amen? Ma-introduce ko sa inyo sa Exodus 20. Nabutang dire, nika. Ginahambal dire sa kuha naton. Wait lang ha. Medyo hinay ang akong computer. Exodus 20 verse 12. Nahambal dire. Tahura ang inyo amay kag Iloy. Agod magkabuhi kamo sing malawig sa duta nga ginahatag ko sa inyo. Ikalima gali ini mga utod kasugo. The 5th commandment. Kanami islan ko ning tahura nga word. Butang ko dire pasidonggi, honor. Anong kinalain? Nga wala gin butang sa Ginoo nga higugmaa ang inyo Iloy. Higugmaa ang inyo amay. Nga wala niya ginbutang. Nga ginbutang niya nga honor, pasidonggi. Kay man, kita tanan imperfect. Hindi kita perfecto. Even ang aton mga Iloy, may mga weakness na sila. Pero hindi kita dira magtanaw. Ang tanawon ta above anything else is Iloy tana sila. Ano pa nga tagaan ta sila sang pasidongog.
Kag ang pagpasidungog, it encompasses ang pagtahod, respect, ang paghigugma, love, no? Ara na nadatanan sa pasidungog sa honor. Nan. So dapat amo nang aton attitude sa aton mga iloy sa subong nga aga, subong nga adlaw. Kag ang aton nga mensahe subong gintaytulan nako 7 ways, 7 kapaagi sa pabutyag sang imo pagpalangga sa imo iloy. Okay? Sige, sa John 19 verse 26 to 27, manaog ko mga utod para hindi na ako mag-shift. Nahambal dire pagkakita ni Jesus sa iya iloy kag sa iya pinalangga nga sumulunod, nga nagatindog didto, nagsiling siya sa iya iloy. Babayi, kabigas siya nga imo anak. Nagsiling man siya dayon sa iya sumulunod, kabigas siya nga imo iloy. Kag halin sadto ang iloy ni Jesus, didto na nag-estar sa balay sang iya, sang ato nga sumulunod. I-picture sa inyo huna-huna. Si Jesus Christ ara sa cross, nalansang siya. Ang iya iloy ara sa iya tubangan. Kagang tupad sang iya iloy, ang iya best friend, nga si Juan, si John. Sa sinangation, kabalo siya nga mapatay na siya. Pero may kabalaka siya gyapon sa iya iloy. Kaysa ito nga mga inadlaw, kung ikaw balo, kag wala ka sang lalaki sa inyo pamilya, mapatay ka. Hindi kaya makatrabaho ang mga babae sa una. Hindi pwede nga sige, manegosyo ko. Hindi ka pwede. O maka-apply ko call center. Wala. Hindi pwede. So, ang ginhimo ni Jesus, ang pagkabalakaya sa iya iloy, ginhatag, gintugyan niya sa iya nga sumulunod. Ang iya best friend, si John the Beloved. No, grabe no? Grabe ang pagpalangga. Siguro at that time, damo sa mga nabatyagan si Jesus sa iya tagipusoon. Siyempre, hindi mo bayaan ang iya iloy. Pero kung bulo ko mga utod, mas palangga ya ikaw, magpalangga ya kita tanan diri. Ginbayaan niyang iya iloy para lang sa imo. Grabe no? Grabe nga. When you come to think of it, nga i-analyzean mo bila todo, mas palangga ka gali sa Ginoo. Grabe nga situation ato. So amo na nga pasidunggan taman ang aton mga iloy subong nga adlaw. 7 ways, ito ka pinaagi sa pagpalangga sa ang aton mga iloy. Number 1, palangga siya pinaagi sa paghambal sa iya nga palangga mo siya. Pila sa inyo dire nga nakahambal sa inyo iloy subong adlaw, I love you. Mayara? Kay i-blow out ko sa ang pandesal de. Wala gid ay, hambal nyo lang, Happy Mother's Day. Mula na hambal nyo. Pero naghambal ka mo, Mommy, I love you. Wala, no? Nan. You talk to your mom. Ianggaa siya. Kay hindi hamak ang inagyan niya para lang sa imo. Tanan kita diri. Wala naghalin sa itlog. Wala ka na pusa sa itlog sa manok. Tanan kita diri, ever since nag-agigid sa aton iloy. Tuod na hindi. Nan. Pila niya ikaw kabulan ginbitbit sa iya tiyan? Siyam. Kabugat sina. Ako lalaki ako, wala ako kaagi sina nga pagbusong. Pero kamo nga mga iloy subong ari diri nakaagigid kamo kun ano kabudlay. No? Isang gabing ligaya, 7 na buwan na, 2, hindi. So kagrabe gid ang ginagyan sa aton mga iloy. Kag nag-culminate ina sa pagbunag sa aton. Kung ano kasakit gina-imagine ko lang mga utod, siyempre wala ko kagi sa pagbata yan, no. Sa mga iloy diri makatestify kamo kung ano kasakit magbata ay. Hindi nami, no? O nanamian ka. Pero nagatingala ko bala sa iban, nga makabata sila, mga utod, ambot lang sa inyo, pero ang nabatian ko dito sa Amon, sa Pontevedra nakabata siya 15. Napatay ang isa. Pero 15 mga utod ka. Hindi ko ka-imagine sa akon gid nga tutuod gid na iya. 15 ka bata mo, nano naman. Wala ka nalang hinimo.
No, grabe man nga sa amon dito sa kwan may ara 15, grabe. At anyway, hindi hamak ang inagyan sa aton mga Iloy sa aton. Dapat tagaan tagid sila sang pagpasidungog even one day lang man sa isa ka tuig. So number 1 is love her verbally. Ihambal sa iya kung anong mo siya kapalangga. Part ina sa paghatag pasidungog, pag-honor sa iya. Okay? So karon pag gwa ninyo dire, ma-lunch ka mo sa upod sa inyong mga Iloy, hambala ma, palangga tagid ka bla ma. Oh, kay tagaan niya ka na 5 pesos. Number 2, love her physically. Ipakita sa iya paano mo sa pagpalangga, pinagi sa physical, no? Ano ba yung physical? Ginalukan mo siya kay Inaula. Wow, wala ka mo nagalok sa nanay nyo. Ginakos mo siya, wala. Wala man. Kaya nga, pastor, layo siya. Di karon imbitara siya, kadto ka mo sa chicken house. Nan. Kag dito, haksa imo nanay. Pabatyag sa iya. San o ka mababatyag ng plangga mo siya man? Kunara na siya sa ganin yung ginahamyangan? Ano ganin yung sa lungon. Hindi na magulat. Subong na. Hindi na magulat. May isa ko ka storya, dali lang yung utod Wala pa makamo nagutom May isa ka pastor ni siya. Tapos, before siya nagpastor, player ini siya, no? Sports player. I think ang iya nga sports is MMA. Mixed martial arts. Nablang dumugay. So, may pagka-rebelde ni siya. Nga, pastor siya ba subong? Pero sa una, hindi pa siya pastor. Gintandog sa Ginoo, nangin pastor siya. Ang natabo, one time, bata pa siya, hindi siya guro kagwanta sang suway sa iya sa nanay niya. Nagsabat siya sa nanay niya sang hindi maayong mga tinaga. Natabo na sa inyo, wala. Ginsabat yung nanay niya, wala. Kung ginsabat niyo, magpangayo sang sorry karon ha. Pagsabat niya, hindi kagwantang tatay, gintampa. Kinampa sang tatay. Nga ano ang bal sang tatay? Hindi paghambala amoy na ang akon asawa nga imo Iloy sa mo nang atinaga. Tahura siya, hambal sa iya tatay. Sugod sad to nakamarasmas siya, nakabugtaw siya. Kaginahinay, nakita niya kung anong pagsakripisyo sa iya nanay. Siguro mga 5 years later, ato siya sa Japan, sa Tokyo, nag-tournament. After some tournament, sa sang telephone, gintawag siya, tapos ginhambal nga, tawgi ang imo nga balay, kay daw may natabo sa inyo. Pagtawag niya, anong natabo? Wala na nanay niya, napatay na. Patay ng nanay niya. So nagwa siya sa gym, sa place, kag nagdalagan, kag ginahuna-huna niyang tanan nga natabo sa iya about sa mother niya, kag siya, relationship nila, maayo kag hindi, dalagan lang siya nga dalagan. Nagahilibion siya. Kag pag-abot niya sa US, pagkakita niya sang nanay niya ara na sa lungon, dito siya ka nagpasuri, mga utod. Ano pa pagbahambal sang nanay niya kay patay na? No? So grabe. Ang hinulsol gili ara gid permi sa katapusan. So sugod dito naging bag-o siya kag from the time on nangin pastor siya. Kag na-relate niya kung paano mag-relate sa mga Iloy. Number 3, love her patiently. Tagai pasensya ang aton mga Iloy. Ilabi na gid kung may mga edad-edad na, no? Siyempre, nagahinay na sila. Ang ilat paminsaron, nagahinay na. Hindi mag-ugtas. Mabalaan gid kung natakan ka sa imo Iloy. Pinagi sa ginahambal mo. Kung natakan ka sa iya. Tuod na. So, tagai pasensya. Kay ikaw, magtigulang ka, amo man na matabo sa imo. No? Ti gusto mo na, nga hindi ka pagtagaan pasensya sa imo mga anak. Love her patiently. Tanan kita, hindi gid perfect. Tanan kita, may weakness, may kahinaan. We have to recognize that. Kag, tanaw ta perme sa aton Iloy siya una, and then, friend, or ano pa dang relationship ninyo. Batagai gid sang honor ang aton mga Iloy. Ma-share ko sa inyo mga autor nga akong Iloy, medyo
I was a product of broken home, no? Nag-separate na ako nga parents, gamay pa ko, mga grade 3. Kag bago sila mag-separate, ang amon balay, well, kagamo. Medyo mga utod nagalinupad yung mga pinggan niya. Kag nakakabuka. Ang wala sang una, sang plastic nga pinggan. Kagi ka muna. Subong niya mayo kay maglinupad ang pinggan, the frisbee bla nagabalik. Subong niya sang una yung pinggan niya, makaigo sa imo yung mabuklan kagid. No? So amo nang panimalay. So nagbulag ang akon iloy kag amay. Pero at that time nga inaway sila, ginaprotektahan gid ko sa akon iloy. Nga hindi ko pagsakiton sa akon amay. No? So amo lang na madumduman ko sa akon iloy gid nga significant gid nga nakuan ko siya. Ang mga iloy gali ginaprotektahan gid ang ilang mga anak. So kanami isang paghigugma sa aton mga iloy sa aton. So tagai pasensya ang aton mga iloy maski ano pa nang ilang pangginawi even nagatigulang sila. Number 4, love her attentively. Tagai atensyon ang aton mga iloy. No? Sa Amerika bala, mga utod, amo ning kakatabo. Busy kayo mga tao sa Amerika. Ambot may mga parente kamo sa Amerika, no? Di nila ginabutang ilang mga tigulang. Home for the aged. Home for the aged mga nga hindi sila ka-atensyon mo. Budlay na mga hatag atensyon sa imo iloy, especially bikon gamasakit. So mas maayo pa nga dito ka na lang sa home for the aged, lain nga mga tao ang ma-attender sa imo. Mabisita lang ko sa imo kada once in a while. No? Pero anong ginabatsyag sa aton mga iloy? Ato lang to, layo siya. Upod niya, lain ng mga tao. Grabe, no? When you come to think of it, nami tadi sa Pilipinas. Kanami sa aton culture, kay mas kitigulang na kita, inatipanan taman gyapon na aton mga iloy. Pero may kilala man kuya, tigulang na siya, ang iloy niya gapon ang nagatipan sa iya. No? 50 tahon na siya, iloy niya gyapon ang nagatipan sa iya. Kasubo mga utod. So mula ng aton nga kuan subo nga taga gid atensyon inyo mga iloy. Maski pila lang da ka minuto, nay, kamusta ka na? Ano na batsyag mo? No? Taga gid atensyon. So kamusta ka man? Anong adlaw mo? Hindi nga pag-agi mo lang doon nag-aagi ka sa kuan, no? Agyan mo lang siya. Kag sa aga, hambala siya, nay, may aga. Mga kabataan dapat bisa or mag-kiss or mag-hug to show respect sa aton mga iloy. Hindi hamak ang inagyan nila. Kag ang mga iloy nga ari diri subong tudloi ang inyong mga anak paano maghatag respetar kag pasidungog sa inyo. Kay wala na sila kabalo. Abi nila, okay lang. Apir-apir pa mga kabataan subong. Iloy nila kag amay nila, apir nay. No? Daw pariho lang. Hindi. Dapat may kwan kita, may level ta. Nga ari ka diri, makaspeak ko sa imo kabuhi. Makahambal ko kung sa laang ginahimo mo, inday, totoo, makahambal ko. Hindi pwede nga pagusto ka lang sa hinimuan mo da, maski hindi na amo, hindi na maayo. Tapos hindi mo pagbatono na akong advice, hindi na pwede. Dapat may kwan gid, may level gid ha. Okay man na ang inyo relationship da pariho lang. Appear, pero when it comes nga maghatag ka na sang advice, ang imo role as a mother, i-kwan mo na, i-enforce mo na, dapat may pagtahod gid ang kabataan. Amen? Kag sa mga iloy, dapat kita mismo, kabalo ka ang trust is earned. Ang respect is earned. Magparespeto kita. Magkwan kita. You have to earn your respect from your children. Paano? Paano mo respetuhon ka sa imong kabataan? Paano? By fulfilling kung anong hinambal mo, tumana. Anong ginatudlo mo sa ila, ikaw mismo, ginasunod mo. Hindi paghimua, nga ang ginatudlo mo, ay totoo, malain na magsigarilyo, pero ikaw ka sigarilyo. Nano naman? Ay totoo, hindi ka mag-drugs, pero ikaw naga-drugs. Paano na karon ma-earn ni mong respect sa imong kabataan? Show your respect by being one. Nakuha nyo? Amugin na iya sa kabuhi. You have to earn ang respeto sa imong kabataan para mabatian ka. Okay.
Padayon ta. Number 5, love her gratefully. Pasalamat gid kita. Ang time ta di sa kalibutan, dali lang gid. Gamay lang gid ang ano kadasig sang kabuhi diri man. Subong Mayo na. Dugay-dugay Disyembre na. No? Tapos ng tuig. Ano na lang natabo sa kabuhi nyo? Makambal ka ba lang nangin ma-fruitful ka sa sining nga tuig kung matapos na ni? Damo ka sa nabuligan nga tawo? Ang imo ang kaayo sa Ginoo napakita mo sa iban? Ang imo biing pagkailoy, ang imo kabataan? Ang reflection sang isa ka maayo nga ginikanan nga iloy or amay nagagwa sa ila kabataan. Ako yagapatigid ko sina. Kung ano ang kabataan nyo, amo ka man. Grabe no? Kung anong kabataan mo, nagpalaboy-laboy, syempre may pagkukulang kita mong, learn man kita mo. Okay lang na iya, wala problema. But we have to always nga proactive kita sa pagpadako sa ila. Kaya ang pagpadako sa kabataan, daw piso lang nalam mo halungan, nurturing na siya, nurturing. Amo nang butsing anon sina. Okay. Next. So pagpasalamat gali, mabasa lang ko ha. May isa ka elementary science nga teacher nga nga ubra sila sang about magnets kag paano ang mga metal nga mga butang nagaka-attract sa magnet. Sang katapusan sang semester, ang teacher, ang mantutudlo, naghatag exam. Amo ning question, no? 6 letters nagasugod sa letter M. Kag ang karakteristik nagapangmudyot sa mga gamo, no? Or picks up things. Sin-o ni siya. Kalabanan sa nagsabat ng mga estudyante, mother. The same 6-letter word. Picks up things kaysa balay gali ang nagahimos ang ila nanay. So powerful ni siya nga teaching. So be grateful ta kay may nagapudyot sa aton mga gamo. Number 6, close na ta. Love her generously. Love her generously. You know what? Hindi kita makabayad sa aton na sa aton nga maginikanan, sa aton iloy. Hindi na yung mabayaran niya maski ano pa nang himuon ta. Kag wala man na siya nagapangayo nga bayaran mo siya. No? Ibayaran mong ginhimo iya nga sakripisyo sa imo. But ang iya lang ginapangayo nga you give her generous, hindi maghawid-hawid. No? When it comes to attention, sa time, kung mga kinanglanon niya, hindi maghawid-hawid. Be generous to your mother, to your iloy, to your mama, to your mom. Kay siya na ang nagsakripisyo ng gadako ikaw. Kag sa aton man tanan. And last, number 7, love her honorably. Tagai pasidungog, no? Palanggaa siya sang imo pasidungog. Hambal ko kay nasa Exodus 20, pasidunggi ang imo tatay kag nanay para ang imong mga tion diri sa kalibutan mas malawig pa. Sa tanan nga commandments sang Ginoo, the 10 commandments, amo lang ini ang number 5 ang may promesa. Ang tanan nga iban commandments wala promesa. No? Anong promesa ya? Para maglawig ka diri sa kalibutan. So kung maghatag kagali pa si dungog, honor sa imo sa imo nga nanay, malawig imo kabuhi diri sa kalibutan. Grabe no? Ang Ginoo niya naghambal. Ang Ginoo niya naghambal. So kita, mga iloy kita, mga amay kita, subong nga adlaw is a celebration of the sacrifice, of the love, of the togetherness, of family sa sining adlaw. I-treasure ta na. Tagaan tagid sang pagpahalaga ang aton pagka-family. Kaya mo lang ginang aton nga kalipay, no? Syempre every time mag-celebrate ka, upod mo pamilya mo. No, ang mga seaman kun gisa, no, maluoy ko kasad, no, kay kalayo sa ila. Although ga-earn sila, pero kasad nga kay kalayo sa ila sa family nila. Hindi nila makita ang ila kabataan nga naga-grow up. Kitaya ari ta dire
we have the opportunity nga makita gid ang kabataan ta dako. So i-treasure gid na. Amen. Sige, so sini sa pagpadayon ma-stop ko daanay kag makadto kita anay sa communion. Ara na kita tanan kuan communion elements. Kabalo ko mga utod ang communion kanami ining kuan no? Actually it's a celebration. Kag paghalin sa aton Ginoong Hesukristo sang gabi, sang last night niya, sang last supper. Amo gid ining ginbilin niya sa iya magiging tutunan. Intudluan niya paano mag-celebrate together with him. So every time mag-communion kita, gina-remember naton ang aton Ginoo. Ang iya sakripisyo, ang iya paghatag sa aton sang kaluwasan, pinaagi mismo sang iya nga dugo. So kanami sang aton Ginoo. So kung may oportunidad kay mo even sa inyo balay, pwede ka mo ka-celebrate gid sang communion. Amen? Sige, pagwaon tang tinapay. Sang gabi Ginoo nga ikaw gin luiban, nagkuha ka sang tinapay, ginbuka mo ini kag nagpasalamat. Ginhatag mo ini sa amon subong kag naghambal ka. Amo ini ang akon lawas. Ngay bukon kag sakripisyo para lang gid sa inyo kay palangga ko kamo. Sige, kaunan naton. Pagkatapos sina, nagkuha siya sang isa ka kupa. Ginatag niya man sa iya ginutudan, nagpasalamat ka naghambal. Ini ang akon kupa sang akon dugo. Ang dugo sang walay katapusan nga kasugtanan. Amo ini subong ang kasugtanan nga ginasunod naton. Ang kasugtanan sang grasya sang Ginoo. Ang kasugtanan sang pagpatawad nga wala sang kondisyon. Ang kasugtanan nga aton gina-enjoy subong. Buhatay niyo ini sa akon handumanan. Inom tatanan? Walabing balaan ka makagahom nga Dios, salamat gid Ginoo. Sang imo kaayo, sang imo ka kadalagan sa cross, sa imo kadalagan sa amon kabuhi. Sa imo paghikot, Lord, sa amon kabuhi, sa tagsa nga ari diri subong, nakabati sa akong tingog. Lord, padayuna ang imo ginahimo sa amon. Sa paghatag himaya sa imo, even sa pinakagamay nga kabataan, sa tigulang na diri subong doog. Hikuta ang imo nga plano, kag purpose, kag destiny sa ila kabuhi. Kay tungod nga palangga mo kami tanan. Kag gusto mo lang nga matuman namon ang amon pag abot diri sa kalibutan, ang pagtuga sa amon diri, Lord. Pasalamat gid kami sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lakpakan tang Ginoo. Hallelujah. May ma-testimony, no? Sige. May ma-testimony sa aton? Okay. May mahatag sang iyang experience iya pagpasalamat, ang iya gratefulness sa iya iloy, no? Sige, sino mahatag? Mayong hapon, so, matestimony lang ko about my mother. My mom was a single mom, and pero subong mayroon na siya husband, and
it amazed me because she handled it well because she had me when she was just 18 years old. And despite of her being a single mom, um, she sacrificed a lot and na-inspire gid ko and thank you gid ko kay Lord kay hambal gani ni Lord, honor your mother and your father. Amo na ginpadala sa Ginoo sa aton ang aton nga mga mama para may mag-guide sa aton sa kalibutan, our physical mom para hindi ta bala ma-lost house. So thank you gid ko. And amo to lang ginambal ko nga single mom siya pero this year disregard ya iya pride para lang mag-chat sa akong father and para makapag-communicate kami and in God's glory may communication na kami for 2 years man guro nga nagbulagay sila. And thank you lang ko kay Lord for the 4 consecutive years ginpray ko gid nga magkadto man sa church kay I know nga ang mga mama kapuyan man na sila permi kag need nila rest especially spiritual rest gid and kung kis aga sunggod ta pero ang sunggod tabla sa mga mama it is not worth more kaysa sa pain nga gindala nila since birth sang nabata ta. So muna this song is dedicated to all the mothers who sacrifice their own body and future para sa aton. And also, I salute man sa mga tatay nga nagstand as mother as well sa mga bata nila. And you are all fighting a good fight. And thank you gid ko sa gift of life ni Lord. And it is not an accident that we are here and we are born. Gapasalamat gid ko nga may ginhawa patagani subong and we are here because we have a great and intended purpose. So this song is for you. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. There's nothing in the world like a mother's love. She filled every need, made my life complete, and time again, she was with me to the end. She believed your dreams, however hard they seem. When you're almost giving up,
will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. Oh, oh, oh. There's nothing in the world like a mother's love. And she'll do it all again for the chance to help you win. She was the one who gave it all. She was the one who everything. There's nothing you can do that will change your love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was a love that still remained. Her love is gonna shine through everything. Oh, oh, oh. There's nothing in the world like a mother's love. Like a mother's love. Padayon simbahon ang aton nga gamhanan nga Dios pagi sa paghatag sa aton nga tithes and offering. So bago ta maghatag, may basahon lang ko Acts 20:35 hambaldi. Pirmi ang ginsiling ni Ginoong Yesus nga mas bulahan ang nagahatag sa nagabaton. So bago tayo hatag ang aton nga tithes and offering, ma-pray kita. Ginoo, nagapasalamat gid kami kay ikaw nagahatag sa amon sang kapasidad nga makahatag. Gani Lord, dalayawon gid ang imo nga ngalan kag may kalipay gid sa amon ang paghatag. Gamiton mo gid ni Lord para madayaw kag mahimaya ang imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus name. Amen. So maghahatag kita nga may kalipay kag kasadya. Anta pa token, pray. Oo. Okay, sige. Bago ta magtapos, may na-skip kita kadali. Nagaanta pa si Dungog gali ang mga mothers. Kung ikaw, nanay, pwede ka magtindog. Sa mga mothers, please stand. No? Kay ma-pray kita, kag may gamay kita nga ihatag sa inyo sa sininga adlaw. Sige? Okay, may basahon ko ha, amuning prayer ko para sa inyo mga nanay. Amo ini ang mga hulubaton ni Haring Lemuel nga tagamasa nga gintudlo sa iya sang iya iloy. Anak ko, natawo ka bilang sabat sa akon nga pangamuyo. Nagasiling ako sa imo nga hindi mo pagusikan ang imo tiyempo. Kag kwarta sa mga babae kay sila ang kabangdanan nga nalaglag ang mga hari. Lemuel, hindi dapat mag-inom ang mga hari sang bino, hindi dapat maghandom sa mga manugdumala sa mga kahulubog nga ilimnon. Kay kung mahubog na gani sila, nagakalipat sila sa mga kasuguan, kag ginalapas nila ang kinamatarong sa mga imol. Pabaying ang mag-inom ang mga tao nga nadulaan na sang paglaom, kag nagasakit ang ilabuot, agon malimtan nila ang ila kaimulon, kag kalisod. Maay ang maayo nga asawa, mabudlay pangitaon ang maayo nga asawa. Mas bilidhon pa siya sang isa sang samalahalon nga mga bato, nagasaligid sa iya ang iya bana sa iya,
kag wala na sing pangitaon pa ang yabana sa iya. Samtang nagakabuhi siya, puro kaayuhan ang ginahimo niya sa iyabana, kag indi kalainan. Maukod siya maghimo sa mga tela nga dilana kag linen. Pareho siya sa barko sa mga negosyante. Nagadala siya sa pagkaon bisan halin pa siya sa malayo nga lugar. Aga pagid siya nagabugtaw agud pagpreparar sa pagkaon para sa iya pamilya. Kag agud hambalan ang iya mga sulugoon nga babayi kung ano ang ila ulubrahon. Makahibalo siya magpili sang duta kag ginabakal niya ini. Dayon ginapatamnan niya ini sang ubas halin sa kwarta nga iya natipon. Mabakas siya, mapisan kag mabaskog. Maayos siya magnegosyo kag nagaobra siya hasta sa gabi. Siya lang mismo ang nagahimo sang tela para himuon sang bayo. Maalwan siya sa mga imol kag mga bululigan. Kontig tulugnaw, wala siya nagakabalaka kay may madamol siya nga mga panapton para sa iya pamilya. Siya lang mismo ang nagahimo sing inughapin sa ila mga katri, kag iya nga bayo matahom kag malahalon. Kilala ang yabana bilang isa sa mga opisyal sa ila lugar. Nagapanghimo siya sa mga bayo kag mga paha, kag ginabaligya niya ini sa mga negosyante. Malig-on siya kag ginatahod, kag wala siya mahadlok sa palabuton. Nagahambal siya nga may kaalam, kag nagatudlo siya nga may kaayo. Ginadayaw niya siya sang iya mga anak, kag amuman, sang iya bana nga nagasiling, madamo ang maayo nga mga asawa, pero ikaw ang pinakamaayo sa ila tanan. Ang pagkaingganyo sa makadaya, kag ang pakatahom o malagi lang, pero ang babayi nga nagatahod sa Ginoo, amo ang dapat nga dayawon. Dapat balusan siya sang iya kaayo nga mga binuhatan kag padunggan sa publiko. Amo ining pangalang dion ta sa mga iloy sa subong nga aga. Amen. Sige, duko ta. Amay, salamat gid sa mga kabuhi nga diri subong. Sa mga iloy, sa mga mothers nga nagsakripisyo sa ila kabuhi para lang gid sa ila kabataan, sa ila pamilya. Lord, tagai sila sang nagakaigo nga kusog sa pagpadayon sang ila nga buluhaton bilang isa ka iloy kag asawa. And Lord, ang ila pamilya i-bless man kaayo. I-provide gid nga wala sang may magutman sa ila kag tanan magpalapit sa imo ginharian kag sa imo. Mabatyagan lang imo pagpalangga sa ila kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amon Ginoo. Amen. Plakpakan ta mga iloy. Lord, it was you created the heavens. Lord, it was your hands that put the stars in their place. Lord, it was your voice, Lord, that commands the morning, even oceans and the waves will bow at your feet. Lord, who am I compared to your glory? Oh Lord, Lord, who am I compared to your majesty? I'm your beloved, your creation, and you love me as I am. You have called me chosen for your kingdom, unashamed to call me your own. I am your beloved. Hallelujah. Sige, magtindog kita tanan. Magduko kita, magpiyong. Ibayaw nato mga kamot. Kag ibatuna ang blessing sang Ginoo sa imo kabuhi subong adlaw.
Amay namon sa langit, ini ang imo katawhan. Nga nagahandom gid sang kabuhi upod sa imo Ginoong Hesukristo. Ginoo, kabalo kami nga ang tanan nimo nga pulong hindi madula sa amon kabuhi, kundi matuman gid kung ano ang pagsaad nimo sina sa amon kabuhi. Lord, sa paghalin namon sa sining nga lugar, ang imo presensya magapadayon sa amon kabuhi. Mabatyagan ka namon, kag magpangadi lang kami sa imo, magistorya kami sa imo, sabton mo kami dayon. Salamat gid sa sining nga adlaw. And Lord, gapasalamat gid kami Lord sang bugos namon nga kinabuhi. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and pour upon your life His shalom peace in the Lord Jesus, and all your people will say, Amen, Amen, Amen. Plakpakan tang Ginoo, mag-celebrate kita. Happy Mother's Day sa tanan. Go in the love of God. For your kingdom, unashamed to call